Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:16. Ang ining nga oras kinadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:17 sa liwat mayang hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang atong mga suking at tagpalamati sa tabok sang kadagatan ang isla sang Panay, probinsya sa Gamaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa kutob manabutan sa atong sining broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo sini palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Petsa 17 na kita. Dokasan ulang no? Bulan sang Hulyo, dason bulan Agosto na. Sa Webes naton sining pagpangalagad sa kinandan, liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog nga puwersa sa aton sining news team sa pagdulong sang pinakaulihi labas na tipon nga mga report sa tagsa nila sini ka mga areas of assignment. Mga balita lokal nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa pagpangalagad inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes na presentation. Update kita sa katong sining mga technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, upo sa atong nga IT expert, Sir El Ray Dutilios. Sa ngalan sa inyo sini regular nga angkorman sa sining nga palatuntunan tagsa kahapon, basta Biyernes talos lang ako, temporaryo sa trono. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin 41 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinebea. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Mabulubog na ang panahon karon nga hapon. Halin sa ugto ang pagtiri-tiri kag paghibi sang kalibutan hasta subong nagapadayon. Magulog-along mo ng atong sining nga panahon. Ano mga balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Ang katapusan kag pinakaulihi sa tatlo nga nadula nakit-a na sinigid lamang nga hapon. Remember atong 7 ka mga kabataan nga nagpaligo sa suba sang abkasa nga naabtan sang daludo sang tubi halin sa kabukiran nga nag-anod sa 7
ka mga kabataan nga nagpaligo, 4 ang nakasurvive, 3 ang wala gid makasurvive. Pinakaulihi, nakitaan ang nabiling nga isa, patay na, dira gyapon sa area sang Talisay. Butsilingon, konsumahon tahalin kahapon, hasta kainasang aga, hasta ining hapon, 3 gid. Ang missing sadto, lunsay, nagkalamatay. Ang katapusan to ay kaduwa nga nakitaan kay nasang aga sa report ni Aksyon Eddie Naboso, hinablos pa to ninday Jerla, Mandirico, ahay, kaluluoy. Nakatuto karon ang atong sini nga Patrol 2 Crosswind Patrol dito sa may syudad Santa Talisay, Balaonta karon ang pinaka-latest nga report dito na nakuha kag nausisaan ni Aksyon John Diaz. Ano pang mga balita kabantayan nyo dugay-dugay? Sa Kapitolyo, ginsalo ni Aksyon Eddie Naboso ang trono ni Loverboy Aksyon Marlon Hinavaya. Madasig nga pagwas ang swab test result ginapangabay sang Cadiz City Mayor Escalante. Tutukan nina kagbantayan nyo ang report ni Aksyon Eddie Naboso. Sa City Hall, talos gaging kuha ni Aksyon Artay Hupon ang trono ni Aksyon Dale Salazar. Joint Venture Project Agreement sa tunga sang Basiwa kag Prime Water ginpermahana sini nga adlaw. Tapos gid ang urangos. Bantayan ang kompleto sila nga detalye sa report ni Aksyon Artay Hupon. Balita sa nasyonal, quarterly release sang pensyon sa mga indigent senior citizen ginadoso sang mga mamalidha. Sa pihak kabahin, sunog kaisa, magapatigayon sa rally antes kagdungan sang sona ni Presidente Duterte sa Hulyo 27. Ano pa mga balita sa nasyonal? Bureau of Immigration hindi pagpanugutan ang mga wala nagasunod sa requirements sang mga Pinoy sa pagbiya sa pungsod. Albay, Representative Lagman ginhangka si Presidente Duterte nga komprontahon kag disiplinahon ang religious oligaris nga nagapuwersa sa ila mga sumulunod nga sundon ang electoral kag policy choices sang lideras sang sekta. Amoy na mga dulod-dalag ko nga mga balita sa nasyonal. Sa update naton COVID-19 sa bilog nga Pilipinas, base sa datos sang Department of Health nagapakita 63,001 na ang biktima sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Sa piyakabahin 21,748 naman ang nag-alayo kag may 1,660 ang mga nagkalamatay ina sa datos sang DOH sa bilog nga pungsod. Kulantawonta ang datos naman sang DOH sa Western Visayas nagapakita 359 ka mga kaso ang naka-record sa datos sang DOH sa Western Visayas. May 345 ang mga nag-alayo sa COVID-19 kag may 12 ang na-record sang DOH sa Western Visayas nga mga nagkalamatay. Mapungganta kung hindi taman mapahagan-hagan. Or if not mapahagan-hagan ta,
kung hindi ginman mapunggan ang katapat sang COVID-19 kumo wala pa ang vaccine, social distancing, kag pagsuksok sang face mask. Una sa balita, una sa aksyon. Yan ang panglaban natin, mga kababayan, sa COVID-19. Action Radio Philippines Standard Time para 5:26 na. I-check tayo nga ito sa nga Patrol 2, Coastline Patrol. Kamustahon tanay ang paglibot-libot ni Action Jan Diaz. Antes nagtupas sa sunod sang Talisay, ang dalanon ti sigurado ba si may pagutok tungod sining tiri-tiri or if not paghibi sang kalibutan temprano pa kaya nasa ugto pa nagsugod ang ulan pero hindi man sa Baskog. Sigurado ko ba si may mga lugar di sa Bacolod nga medyo nagutok-gutok basta gani mag-ulan ko no gutok ang dalan mo. Check ta si Action Jan Diaz sa pinakalites ka sitwasyon sang traffic sa Dakbanwa sang Bacolod. Action Jan, may hapon. Jan, please come in. May hapon sa totanan nga makaksyon ang patatamat-amat kita nga naka-pull out gikan sa surat sang Trisay. San pa dito sa Trisay, buno-buno kitong madamol-damol nga ulan sining hapon. Nakapot rin nato sa Bacolod pero ti kabasa. Pero ti maguro nga bunok sang ulano. Kay magulgal umon gid ang aton kalangitan nagatulot iti pa siniman nga materion. Gani. Muna nga ang iban ring mga nagabiyahe sang kunabi nagamanayos sang motorsiklo, bicycle kag iban pa, especially nga wala ba sang tabon. Langit nga may bit-bit o nakasuksok gid sang kapote, lapot sa helmet rin nila, kita na to naka-jacket pagit sila, no? Iban ti may kapote gid nga dala. Ini proteksyon sa ilaman kilawasan, good nga hindi sila matamaan sa pagbunok sang ulan karon nga hapon mga kaaksyon. Malin dito sa area sa Norte Gabahin sang Surad from area sang Laksondri sa may barangay Bata mga kaaksyon. Ang patrol nagliko kita patuo sa area mismo sa barangay Banago. Karon nga hapon hindi ba kinamo sinili ka manubugat na dalagang sang trapiko alin sa puno Banago mga kaaksyon. Karon nga hapon natin kinausoy nato ng area sang San Juan. Galing paglabot diri sa may barangay 1, barangay 2, barangay 3 from Santo Niño stop mga kaaksyon. Karon nga hapon ginausoy naton pagkadto diri sa area sang Burgos, San Juan. Makabig diri nga moderate to heavy ang traffic situation nagasinumbalik na mga pribado nga salakyan mga kaaksyon pila ka mga lugar sa palibot sang syudad sang Bacolod. Basta amo sini oras take hours na tiyo na niga pinauli nga aton pila ka mga kaaksyon. Nag-iban diri ti mga pasahero nga jeepney nagaranda day naman nga agaw asang pasahero mga kaaksyon. Hindi kini malikawan may pila naman ini ka mga mahapunan o kung magabihan puli naton nga mga kaaksyon. So Friday karon nga adlaw mailang gani kay ti kalabanan man wala trabaho pas. Okay. Okay lang guro ko na maulo po na punana no kay ti wala man sa iling nga gawon naman sa nalabahan grabe nga uniforme kag iban pa. No kadamaan sa palibot sa sunod sa Bacolod mga kaaksyon. Di man mo sinakabugat na dalaga sa trapiko, even sa Ramos Lacson. May pagtabok na doon, siningapon, makabig lamang diri moderate heavy ang traffic situation. Importante diri flowing ang movement sa mga salakyan mga kaaksyon. Wala nagapinunsok ang mga salakyan, dire-diretso lang. Even gani sa pinakuling report from Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse, ginagtaan nila pa maagi agad nga hindi kita mo sinakabugat ang traffic labot mga kaaksyon sa bahin sa circumferential road. Daan may truck ban na from 4 p.m. until 7 p.m. mga kaaksyon butsalingon ang mga lagko nga masalakyan nga nag-attempt nga maglabay sa circumferential road ang wala na ginapanugutan nga maglabay dira. Butsalingon dito na kamo from Sigasco pa ng area may mga traffic enforcers na na-assign dito i-control ka mo nila hindi ka mo nila pagpanugutan nga makasulod ang circumferential road mga kaaksyon agad ini na maliguhan man ang mga dalanon kay once may mga lagko pagiging masalakyan maglabay sila dira at ipuwerte na kikabugat siguro ang dalagan sa trapiko. Kung once makontain ining madlagko nga masalakyan nga pondra from Banga Mital going to Banga Cori ang assessment diri sa mga otoridad hindi mo makabig lamang diri light to moderate ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko aton pagkamadan mga kaaksyon. Even paglabot diri sa Burgos Circumferential Road nakipment nila mga kaaksyon sa cover sining truck ban nga ginapatuman ang area sang Dalan Araneta bot sining ko may mga delivery van itlag ko kung
kaisa nag-attempt pasulod sa Magsaysay Araneta bisan papadulong Bernays Araneta ang hindi allowed. So kung nasa lakyan, gikan reclamation area kang nagapagwa makakson bot sa lingon from downtown area going south direction ang ilan naman nga ruta. Okay. Pinapanugutan na sila nga makagwa nga makarabay. Ang pasulod lang niya ang wala kinapasugtan mga kaakson. So far mo na, ang pinakuling nga sitwasyon kang dalagan sa trapiko ito pagkabalaan, ipatpat naton. Kagiplastar karon sa ito na mga kaakson sa itong pagbalik report. Ining sitwasyon nga pagkasapo sa nga bangkay sang isa ka 15 anyos nga babae, minor de edad ini siya. Namon yung isa sa tatlo ka mga naanod ra sa Suba, Miyerkules ng hapon. Tapos sila magpaligo abi nga sa area sa sakop sa Purok Abka sa Barangay Mandalagan, Surad sang Bacol. Bantay na sa tumakagson sa gihapon sa Action Report sa afternoon edition. Ini nga dalagan sa trapiko ang sa gihapon bugos man ginadulong sa inyo sang ano gininihigop sang mainit nga kape. Pero kung kape nga tol pagkabalan wala na sang iban pa nga wala sang caffeine, wala man sang preservative kag halal certified. 100% natural, 100% organic, nagalimpyo sang aton kolon ang Dr. Alfred sang aton memorya mga kaakson. Healthy ka ba? Praktas sa Bacolod ang taglimot sa Bacolod. Akson John Diaz, so nasa Bacolod sa Akson, sa Bacolod Akson Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ayos, salamat kinaksyon na John Diaz. There you have it. Unang report sa Patrol 2. Crosswind Patrol sitwasyon sa syudad sa Bacolod kung trapiko ang paghahambalan. Isibo na warasan sa inyo sa Ringa Marino, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:33. May hapon dira kay Mr. and Mrs. Joben kag Angel Pimentel. Salamat sa inyong face mask. No problem. Si parang Joben kag si Madam Angel Pimentel, soki man sa Action Radio mo. Uy, happy birthday gali karong adlaw ba? Puy lamigo ko ba? Happy birthday gali karong adlaw sa kay Mr. Manuel Ku. Araga sa ulog sa birthday karong gid nga adlaw. Puy la si Toto Manuel Ku birthday ya gali. Wow, why kita da? Happy birthday sa kay Manuel Ku halin sa iya pamilya sa syudad sang Silay. Action Radio Philippines Standard Time para 5:34 na. Mayong hapon dira sa kay Alexis Torre. Ginatamyaw lang ang mga taga Paranaque. Arado ko ng pamilya kag taga Valladolid. Manamyaw alin na kay Toto Alexis Torre. Pagbalik sa inyo sa nga palatuntunan, mga asod-asod na nga ma-report gikan sa ato sa nga mga patrol unit reporters, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat
aksyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala magpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio Philippines Standard Time las 5:41. Balik diri sa atong pagpangalagad. May hapon dira sa kay Toto Mark Guardafe and family. Naga-monitor sila sa atong sininga pagpangalagad. Diri sa inyo sininga palatuntunan kay Cartiro. Mayong hapon. Maman kay Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sang Pujaira, United Arab Emirates. Si Romel Haipe, naga-monitor man sa atong sininga pagpangalagad. I-check na mga report na gikan sa atong sininga mga patrola unit reporters. Standby sa report ni Action Art ay hupon sa City Hall. Unaon ta report gikan sa Kapitolyo Provincial. Madasig nga paggawa sang swab test result. Ginpangabay gid sa alkalde sa siyudad sang Cadiz. Yari ang report live gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Eddie Raboso sa report. Action Eddie may hapon. Please come in. Action Eric, nagpangabay si Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga kung mahimo mapadasig ang pagpagwa sang swab test results sang mga locally stranded individuals kag OFWs nga ginpaydalom sa COVID-19 test. Suno kay Escalante sa iya madumduman sa Zoom meeting nga ginpatigayan kaupod kay Governor Bong Lacson matapos ang 5 tubtob anong kaadlaw magwa na ang resulta apang sa karon nagalambot na sa 12 tubtob 25 kaadlaw. Dugang pala Escalante, mas nagadako ang gastos ang probinsya kag syudad sang Cadiz kung nagalawig sa quarantine facility ang ining mga LSI so kung OFWs mong nahibaluan nagalambot sang tubtob 1,000 ka pesos ang magastos sa isa ka tawo sa isa man kaadlaw. Di ang St. Andres Place sa syudad sang Cadiz ang may 200 ka hulot nga naga-akomodar sa tubtob 400 ka persona. Pamatiraton si Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Ang akong ginahangyo, because during the Zoom meeting naman with the governor, hambal ni Gov, maximum 5 to 6 days. No, as long as wala trouble, testing center. So if we can release on the 6th day, just imagine 50% ang cost natin masave. Now, if we're spending around, let's say, 300,000 per day, the average, no? In 1 month's time, that's 9 million. If we can, 9 million equivalent to 400 patients. Now, if we can process, ma-release natin immediately, instead of 12 days, mahimo na lang natin 6 days, more or less, ma-half natin ang cost natin. No? So, or ma-half natin ang cost, or if the cost is constant, ma-double natin ang patient na ma-admit natin. So, muna ginahangyo ko natin, hindi siya sustainable. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat kina-Action Radio Raboso live report gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:44 na. Alin sa report ni Action Radio Raboso, i-check na naman ang report live gikan sa City Hall. Ining joint venture project agreement sa tunga sang Basiwa kag Prime Water ginpermahana sining adlaw. Nano ang kwan? Nano ang matabo sini? Wagtang na tong mga naga patigayon sang rally to. Dayon na dayon gigali oh. Sige. I-check na kompleto ka detalye sa report gikan sa New Government Center. Action Art ay hupon parte sining permahana nga natabo sa tunga sang joint venture project kag sang mga taga Basiwa. Ari si Action Art ay hupon. Line number 2 sa report. Action Art may hapon. Please come in. Yan, permahan na kaina sa Action Eric ang joint venture agreement sa tunga sa Bacolod City Water District o Basiwa kag Prime Water Infrastructure Incorporated. Angot ini sa patigayunon pala nga maramdaman mo pagsulod sa joint venture project sa among kumbayahan kag Water District ilang sabat
sang problema sa kawadon sang tubig diriya sa syudad sa Bacolod, especially nga di nagataas man ang demand kag kinahanglanon sang expansion diri sa Bacolod. If you remember, Akson Eric, hindi yung naglawig ang proseso sini. Matapos nga may ara sang mga requirements nga dapat i-comply, no, ang prime water, particular na ang pagsulod pagpirma at kung pagsugot nila sa isa ka kasugtanan o kung agreement nga hindi man musang sa talital alin sa mga empleyado kag interes sa mga konsumidor. Now, sunod diri sa chairman sa board of directors sa Basiwa na si Attorney Lorindo Dilag, tatlo ka mga reason ang insight niya kung nga ang na desisyonan sa board na mag-perma sa agreement. Number one, necessary. Kinanglanon ini sa Bacolod. Number two, siling niya practical ini nga sa tikang since yung ginatugutan man ang pagsulod sa water district sa ginatawag na ito nga public-private partnership program. Now, sino iya sa kaya ito ni Lorindo Dilag, di isa pag-ibiri, so niya okay man na may mga regasiling na mag-utang na maluwat ang Basiwa, mayara pa ng Basiwa na ganas buhon, may isuldo sa tao niya. Pero ang isa ginagila ng tao rin ni Dilag, amo iya ang kawadon sang financial needs sang Basiwa para sa expansion sang serbisyo nga ginaka-demand karon, especially nga pwede ang development sa Bacolod sila niya nagatinubo lang nga daw uhong ang mga buildings nga dapat pina-providean Manila sa supply sa tubig. Diluwas tira sila niya may mga area Japon ang Bacolod nga hindi makaangkon sang 24/7 ka supply sa tubig. Sila niya kung mangutang kita, malone kita, na-experiencean ka naman na ganyan mo na ganing nga may pending pa nga kaso dira sa may korte, pangon man nga demand ang Basiwa nga kung mahimo may reassessment sa ginasukot sa ilan niya kitorte nakadako sang utang sa Bacolod nga sa Basiwa ang kinabayaran, pero way man makita o way matyagan sang tao ang improvement sa serbisyo. Kasi nga paagi diri sa sining isa ka kumpuyahan, amo na initially niya ang pinaka desisyon nga nahimo sa board sa ilalom sa liderato nga ila na himo abi kon na napatigayon. Bakit sila niya ang daan to mga officialis na tikal no nila to ay ba ay turti si Attorney Lorindo Dilag dari siya sa sila ni paring Peter may noble niya ti ambala si Action Art way gita da. Anong ginapa kayo? Tubig o kung tubo. Pero ito komentar ni paring Peter may manoble niya. Bala si paring Art na nga wagita da? Ara ang ginapamangkot ka rin siya, tubig o kung tubo. Kaya mo na mo, kaya ang dugang nga kwan gidya sa tubo. Para nga sa expansion. Kag tubig pero mo lang tubo kung wala tubig. Okay na si Kagawad. Okay na siguro. Nagkakalipat ko sa itsura is kalugayon law. Hindi kami kakitay. Ari si Attorney Lorindo Dilag, ang chairman of the board sa Bacolod City Water District. There are three reasons why the board of directors entered into this joint venture, and they are as follows. Number one, it is necessary on the part of the people of Bacolod. Number two, it is practical for the people of Bacolod. And number three, it is beneficial for the people of Bacolod. Sa ginhambal na kung man kaina, subong ang Basiwa makasarang magbayad sweldo sa iyang mga emplyados, nakasarang man maghiwat, magpakayo sa mga tubo nga gabok dira o kung mga daan, pero hindi ang Basiwa makasarang magasto para sa expansion sang serbisyo sa mga pumuluyo sa kinapaabot naton
nga tinuig. Kay ang Bacolod populasyon sa palayag ni Atty. Dilag, pero talaga po sa unang iba naman statement, pero kaya mo sa mga question mag-raise mo. Bala, sa pagsulod sining prime water, sigurado na kita nga 24/7, maging potable na kita ang tubig na supply. Gani. Kasi kung kaisa daw ka lubad ang kulor niya, hindi mo man painom bunaga. Ako na mga question dito na raise, anong matabo sa mga empleyado? Ano ang ilamangin kapalaran bangon sila? Inakaroon inugangan ko lang sa action firing line sa pag-discuss ni. Kagagin pa magkot sa kayo natin sila ko at ang reklamo, diri masabisan mga nagapamalambag sa joint venture na nagampal sila nga white para siyang kuwan dira, ginahimo dira nga proseso. Sila nga alangan man nga i-divulge naton. Kaya way pagkalimahuman. Alangan tanak karon nga ihambal na kung ano ang dalagan sila sa proseso. Kaya hindi pa man na final. Sila nga subok kay final na that is a public document. Ang mag-request sila nga kinanglan sulat ka muna sa basiwa. Okay? Si Kagawad Peter, ba si kinanglanon niya to? Hindi kayo may mga kapargi-kapitan kung may nagterba nga daw ito sila laluyag sa siling joint venture. Tiwad na kamalo action, Eric, kung ano diri ang reaction sa nga pila ka mga sektor o grupo nga nagpamalabag sa joint venture agreement bangon sa ginakabalakan nga posible ini magpauli sa ginatawag na privatization. Amo na nga pila ka mga nagapangulo nga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon daw aksyon ay lupon o na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ay kasadya, no? Kahikay pa ni Indong Dilag sa mga naglalabay nga mga board of directors sa Basiwa, dira? Tatlo agin race ni Dilag, necessary, practical, kag beneficial, lantawon tae. Kung ining pag-privatize ang Basiwa, ano ang maayo nga benepisyo? Basi malumos pag ito Bacolod sa inyo serbisyo. Apo sila magambal nga sufisyente ang tubig sa Bacolod mo. Kung ang joint venture ang mag-uyat sini, lantawon ta sa korbading. Nali ko magsupalpal kag hindi mayo ang serbisyo, kamo kitang igulo sang tawo sa tubo kag papiswitan sang tubi pakadto sa suba. Las 5:54 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga sige-sige tumaro sang vitamin D3 importante ni sa lawasta. Magabalik kayo sa Patulong Action Report after edition pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang makaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Standard Time, last size, 1. 6 p.m. na, mag-celebrate tayo ulit with Imperator Light. Go! This time check is brought to you by Bung May Plema, Dunkin' Donuts, Banat sa apat. sa balita, una sa aksyon. Wala kita panahon sa ato sa pagpalagad action report afternoon edition. Biyernes ka presentation. Mga po nila kay Boy Caro sa La Castellana. Ang iba nato nga greatest kato na lang sa action firing line with Action Brian Morden. More updates sa Kapitolyo Provincial, City Hall kag ang report na Action John partisining katapusan nga nakitaan nga patay ining bata karon na isipad si paron kay Plastar sa Action Firing Line with Action Brian Morden. Opo diri sa aton nga mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Opo diri kay IT expert Sir El Ray Dutillos.
Sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinabaya, talos lang ako di temporaryo, pero kita karon alas 10, tuto alas 11, Aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric, pagbalo ng kasaling. Salamat gid sa inyo pamamati. Standby na sa pasal ka programa ang Aksyon Balita Evening Edition pagkatapos sa ato sila importante nga mga pahibalo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.